Ginbasura sang korte sa Quezon City ang petisyon ni Attorney Manassas Manscarpio nga nagahingyo nga unta na ang impeachment proceedings sang Kamara batok sa iya asawa nga si Vice President Sara Duterte. Sa order sang Quezon City Regional Trial Court Branch 81, ginsiling sang korte nga wala ini sang jurisdiksyon sa kaso. Kaginbasura ang petisyon ni Carpio para sa prohibition kag iya pangabay para sa writ of preliminary injunction batok kay House Speaker Faustino Boji D. III, House Justice Committee Chairperson Representative Jervie Luistro, kag Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Charlito Mendoza. Ginpahayag man sang korte nga ang mga respondent nagaakto bilang mga opisyal sang House Committee on Justice nga isa ka kapareho nga sanga o kun co-equal branch sang gobyerno. Gindugang sang korte nga ang kaso dapat kuntani ginpasaka sa Supreme Court. Matandaan nga naghingyo si Attorney Carpio nga ipauntat ang proceeding sa Kamara kag punggan ang pagpagwa o kun paggamit sang tax records nga ginapangayo sang Justice Committee may kaangtanan sa impeachment complaints. Apang sabat sang korte, wala nagaabuso sang puder ang House Committee, kundi nagausar lamang sang otoridad nga ginahatag sang layi. Base sa konstitusyon, suno sa korte, ang Kamara mayara sang exclusive power sa pagsugod sang tanan nga impeachment cases kag nga ang mga reklamo ginapasa sa nagakaigo nga committee. Ginpahayag man sang korte nga ang pag-issue sang subpoena juris tecum ad testificandum isa ka natural nga gahom sang komite nga legal nga gintukod para matuman ang iya constitutional mandate sa pagpadalagan sang hearing. Kung balikan, nagsugod ang petisyon ni Carpio bangod sang subpoena sang House Justice Panel nga naga-require sang income tax returns kag iban pang records halin 2007 tubtub 2025. Gina-insister sini nga nagalapas ini si privacy kag isa lamang ka fishing expedition. Samtang nag-ugat ini sang ginmanduan sang House Justice Committee ang BIR nga ihatag ang tax records ni Duterte amo man ni Carpio kag mga kompanya nga may koneksyon sa ila bilang kabahin sang impeachment proceedings. Sang Abril 29 naman, nagboto ang panel 38-6 nga hindi ana ipagabrihan ang saliado nga box nga may tax records kag ipabilin ang desisyon sa Senate Impeachment Court kung magpadayo na ang kaso sa trial.